dakop ang isa ka babayi sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa San Juan Molo, Iloilo City. Ang subject ginkilala nga si alias Nipay, 34 anyos, sa dindalaman sa nadakpan ng tiyo sini nga na baklan man sa illegal nga droga. Sunog kay inot ang subject na kaagiman pasulod sang droga sa Bureau of Jail Management and Penology sa Ungkaaharo. Sa interview sang bombo radyo sa kaya inot, yagin pahayag ng suspect nagaobraan ay bilang checker o kung naga-inspect sa mga ginapasulod sa nasabit nga pasilidad. Nakuha sa subject ang ginabulo banta 5 kagramo sa illegal nga droga nga may balor sa nagalabot sa 30,000 pesos. Sunod sa investigasyon, ginapasulod ng suspect ang droga sa presuhan baylo sang porsyento sini nga makuha alin sa iya supplier. Ginpahayag man nga ginadulungan man sini ang yabana nga nakadetain sa presuhan sa din ginapagi sini sulod sa pagkao na gud hindi mamutikan sang otoridad. Sa karon, ang subject ang napaidalom na sa medical drug test samtang paray ng investigasyon sang kapulisan para makilala ang iban pagid nga posible kaupod sini sa transaksyon sa ilegal nga droga. Ang ginatawag nila nga striker bala sir amo ning obra ya. Nasugo-sugo de sagwa siya ning pang-check, pang-ukay kung anong mga pwedeng makita nga contrabands. Bisa aton na mga reports nga nabaton amo na ang reason nga gipahalin kay na tukiban sang management mismo nga gapasulod ini sa mga contrabands. Going ang iya medical sinagkandakan naton sa medical dayon ginapa drug test nato.